Mayong hapon sa itong sini mga palangga mga tagpalamati. Kamusta lang sa inyo tanan? Kag syempre welcome na naman sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Petsa 24 sa bulan sang Hunyo, kafiestahan ni Senior San Juan. Sa mga may patron iya sang sa no fiesta nila subong sadya kalabanan sa ara igid iya sa may panghigaron sang dagat. So mostly nagaselebrar sang kafiestahan karon nga adlaw. Ti masadya, I don't know kung may biray. Pero sa ito naman, iban nga mga palangga nga mga tagpalamati dira ako nakapanyagan na. Kamusta naman ninyo pamatyagan? Busog sa mo sa panyagan nyo or kulang na? Okay lang. Importante is nakapanyaga kita iya sa sining udto. Ay, hapon na dugay-dugay na. Opo na inyo kabus nga lagad si Tita Wilmop. Danay kita sa inyo mga lilisuan sa mga radio 684 kHz na. Ara lang kita updanay kag sa mga naka-online naman pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ara, dira, This Is My Life sa Action Radio Bacolod Facebook page. May chat room kita dira. Pwede ninyo mapadala inyo sa mga greetings, ang inyo man mga opinion sa karon. Any reactions sa ito man mapaambit sa inyo sa sininga hapon. Sa ito yung chat room. Mga nagkalain-lain nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod, inyo man dira magkitain. And then magluwas sina mga matahom nga mga drama sa Action Radio Bacolod, inyo man mabatian na online. Pwede natin na ma-like, pwede natin ma-share, pwede man kita makapadala sa stars para iya sa mga mabasahan ninyo dira o kung sa aton man nagkalain-lain nga mga programa diri sa Action Radio. Gani, okay lang na, relax lang ka mo dira na. Pa-share naman sa panyaga nyo daho. Okay kami, okay lang kami. Amon panyaga diri may utan, may meat man, may fish man, balanced diet, prutas kaina. May ara man prutas. May saging sa puchero ni Action Jones, di ba? Alaw na 51 Action Radio Philippine Standard Time. Sa inyo anay mga greetings. Sa mga wala na ka-online, ara lang, may mga cellphone, ara lang sa ilang mga radio. Pwede ninyo mapadala inyong mga greetings sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online sa nahambal naman ni Tita Will mo may ara kita dira chat room. Pwede ninyo ina dira mapadala. Na opdenay man kita sa amon sini website. Magluwas sa mga dalag ko nga mga balita nga makuha naton dira, mabasahan naton dira at gintipon sa amon sini news center 24/7 may transistor radio dira. Pwede ninyo mag-click. Mabatian ninyo kita kag maka-opdenay man kita via YouTube. Search lang, Action Radio Bacolod Live. Pero ano ba lang aton man mapaambit sa sining mainit. Wow, sa pagkasingki, biyernes na biyernes gituod, no? Sa pagkasingki sang init daw biyernes gid makapaluya sang aton sinilawas. Pero sa gihapon ng aton sinipagalunghalong diraana, siling nila ganiino nami kaon ano na naman nami kaon halo-halo hindi. Okay, thank you. Paamo ka na lang na. Sa mga hindi pwede, hindi pagpiliton kay man mabudlay ina iya, di bala? Okay, pero manamit ang mabugnaw sa tuman kay init nga panahon. Ang mapaambit ni Tita Wilma karon nga hapon, magluwas sa itong sulat nga pagabasahon sa sini iya nga hapon nga padalas ang asawa na tungod sa iya mapintas nga bana. Bapaamo ka naman na. So, preparan nyo ng inyong mga reaction karon na istorya ini sang asawa na nanungod sang kapintas sang iya bana. Sa ngalan sang paghigugma, daw hindi pa magbulag sa iya sining pinalangga. I don't know. Pero ano ba lang problema niya? Hibaluon na ito ina karon upod man sang inyo mga suggestions kay inyo man opinion nga makabulig para sa atong letter sender. Aton man tag sa zodiac sign para sa atong tag sa ka-horoscope. Bantayan man naton ina. Pero ang ato naman mapaambit sa inyo karon nga hapon, kaon-kaon kita gamay.
Kahapon na hambal ni Tita Wilma mga masustansya nga mga utanon nato na pambit sa inyo, di ba la? Subo nga hapon utan man na siya. Pero legumes, but silingon mga liso. Ano gani damo nga mga liso nga ginaluto? Tayas, munggo, isa na dira. Damo yang klaseng legumes, di ba? Isa na dira ang munggo. Baw kanamit sang munggo. Sang una magdumduman ko sang gamay pa ko basta munggong sudan pagkatapaglaga pa lang na ni nanay matingalan na sa jutay na lang bilin. Kay nga ginabuhina namon ina kag taguon butangan namon kay lamay kay agaamon iya kaon kauno na. Pero ang nga aton sinima share sa inyo sa karon iya nga hapon na hanungod sa munggo para naman sa aton mga kauturan nga may ginabatsyag. Ano nga bang ginabatsyag, Tita Wilma? Ang mga may arthritis bala, ang mga may problema sa ilang mga kaugatan, kay tinham ko na aton pa mga young ones, aton mga may edad na sa iton sinipuluyan, mga katigulangan, kumbaga, no? Kung may ara, dira. Ay, hindi ka na magkaon sang munggo kontra na sa arthritis. Di ba la mo na? Pero sa ato na hibaluan, ang munggo is masustansya. Na? Ang munggo masustansya kag wala ginadumili sa mga may arthritis. Di wow na? Ako gahambal ko na sino siling sa imo nga kontra mo hindi kay kalabanan kung makakaon sang munggo. Kung mga arthritis ni ari sa ilang mga tudlo na tudlo sang ilang mga kamot or tudlo sang ilang mga tiil na sa mga batis ay abaw hindi gid magkaon basta munggo. Kay nagasaler gid kuno na makasiling lang na si Tita Will magamit kita sang term nga kuno para pasalamat kita wala pa kita sina pero wala man naton ina ginapangayo kay kabudlay di ba la kabudlay kun may arthritis. Pero nahanungod sa munggo makasiling kita nga masustansya, manamit kag barato baklon ang munggo. Jutay lang alaga, damo na ang makakaon basta laktan sang iban nga mga utanon, right? Yes, kag sala gid yang pagpati nga malain ang munggo sa mga may arthritis. Sa kamaturan, damo nga mga benefits, damo nga mga benepisyo para sa aton heart, para sa aton brain, kag sa aton lawas ang mahatag sang munggo. Ano mga benepisyo halimbawa, panimbawa bitita Wilma? Ay hoo. Ang munggo bagay gina sa tanan. Sa aton tanan bisan sino halin sa bata tungtong sa tigulang pwede gid makakaon munggo. Kay nga ang munggo tama kadamo sang mga vitamins kag minerals. May ara na siya vitamin A, vitamin K. Ang vitamin K din na magkuwagay ni sa silak sang adlaw. Vitamin B1 o kun thiamine. May makuha man kita sa munggo B2 o kun amo na nito ang riboflavin, di ba la? Ang B3 amo nang niacin o kun tryptophan, B5 naman o kun pantothenic acid. Ang B6 amo nang pyridoxine, may makuha man tang B9. Anong B9 amo nang folate o kun ang folic acid. Mga minerals. Ano naman nga mga minerals makuha natin sa munggo? Copper, iron, manganese, zinc, phosphorus, magnesium, potassium, calcium, kag sodium. Hamakon mo na sa munggo, no? Magkaon ka, no? Kagagmay gilang. Pero bisan munggo lang, nagisaon mo sa kamatis kag bombay. Di ba la? Bisan butangan mo lang siya balunggay. If not, pwede mo man siya mabutangan munggo nga may munggo nga may kalabasa, balatong, talong, di ba? Alugbati, dason may ginaling abing karne kung gusto mo, or if not, ginaling nga baboy, o kung hindi ka pa ginagusto, bisan penerito nga isda, imo ko si paro ng unod kag malunod dara. Lagaon mo ang munggo sa lagaon mo ang munggo sa may lemongrass bala, natanglad. Pero mangkutunta ka mo karon kung maglaga mo sa munggo, paano bing pinakamadasig dira nga paagi? Maibaluon taman na karon kung may time, ano? Kag isa po sa mga makuha neton nga benepisyo sa munggo, bagay gid yang munggo sa mga kabataan nga sa mga baby padalag ko. Not necessarily nga mga baby gin nga bagong bunag, kundi sa mga kabataan, no? Kay kumpleto sa vitamins and minerals. Iba na gani na ginamix na nila sa gatas kung mag-edad ng baby mga 6 months and above.
experience ko na isagan ako. Kinano, ginagaling. Pariyo balis ng bugas nga ginagaling. Pagkatapos lutuon, mayo nga daw ang suam, nan. At lutuon mo yan, hindi nga lagaon mo nga paglapuyot, okay na. Ang pagluto sang ginaling nga munggo do para human nga nagalaga, kakay kung hindi lupot ang guwa sang imo pakaunon. Yes, amo na siya. Na? Kinanglan lutuon gid sa maayo ang munggo. Di ba la? Pwede sa mga kabataan ay lingaw-lingawon mula ang mga bata, makaon na sila munggo. Labi na ining mga toddlers naton nga mga kabataan manamit ang munggo ang iban sinagani nga mga nanay iban butangan na nila nagistorya ka naman Tita Wilma pero isa ina sa mga pamaagi nga maingganyo na to na mga kabataan sa pagkaon sang utan ang munggo very very nutritious gid na pwede ta na siya bisan gisahon mo lang na gani or gaon butangan kalamay na brown sugar pakaom sa kabataan butang sa may gamay bala nga kunami padang bulutangan mo nga may bata-bata kada nga tasa-tasa kag may kutsara kada nga gamay nga man lang natimo sang bata pag nanamitan bata ubos na iya na hindi bala manamit ang munggo sa nahambal na naton kag magluwas dira ang munggo may pagid may antioxidants ina siya na may antioxidants na pangontra naman sa pag-aged o pangontra sa pag-edad sa pagtigula o pagduwang sa imo edad pag-edad mo no kag pangontra pagid sa balatian nga cancer pareho sang vitamin A, C, and E, may ada man siya beta-carotene, di ba la? Ang vitamin A, B1, B2, B6, pang-neutralize na sa mga free radicals batok sa cancer, kag nami man siya nga pangontra sa Alzheimer's disease. O see, nabatian ninyo kung doon mo siya ka masustansya para sa atong tanan? Kag ang pagid, ang munggo nagaangkon pagid sang purine. Ang kasarangan lang gid o kung husto-hustuhan lang nga pagkaon sina pwede gid kaunon sang may rayuma sang mga may arthritis hindi kaya magpasobra magkaon nga daw matiyag mo buwas hindi ka nakakaon sang munggo kaya may purine tuod ang munggo na kaya mo na siling naton sa sobra-sobra or tama kakulang, hindi nami ang epekto. Kinahanglan sa tanan nga bagay, ari lang kita sa tunga-tunga. In moderation, husto-hustuhan lang, right? Naamo na ang himuon ta magkaon munggo. Kung mataas ang imo uric acid, hinay-hinay lang sa pagkaon sa munggo. Kay nga at kung taas imo uric acid, hindi man hindi na bawal or wala na ginadumili sa inyo, no? Kag ang lang gid ang ginadumili lang gid sa mga may gout kadlaw ko kay may aragari ako kung may gout ikaw ang may mataas nga purine nga kontra gid sa imo abi mo nga baka patake sa imo ang atay internal organs ang atay ang kidney amo nang ginasiling naton kung magdinuguan kabala kalabanan hindi bala internal organs ng baboy mga kasudlan na pares na ginang ginahimo nila bopis amo na siya di bala ginahimo nila bopis amo na siyang ang may mataas nga uric acid amo na siya yang inyo likawan hindi kay ang munggo na ang munggo may isoflavones nga pareho sang hormone nga estrogen nga yara sa babae nga kinahanglan gid para sa aton mga kabayan para sa premenstrual syndrome mga nag-experiensya sina sa premenstrual syndrome mga naga-hot flashes nga mga babayi pagid Tita Wilma kag sa mga hindi makatulog. Ang munggo may calcium kag phosphorus para sa aton sini katulanan. Nagapanami sang aton heart nagapanami sang aton heart ang munggo kay wala ni siya cholesterol, di ba la? Wala na siya cholesterol kag ang fiber nga ara sa munggo pangontra ina siya sa bad cholesterol. Nabatian nyo na? So, ginarekomendar, ginaiyasang, muna ko i-share ko ni kay, muna nabasan ko sa suggestion sa American Diabetes Association, kay nga ang munggo manubo
nagaangkon siya sang manubo nga glycemic index. Gani pwede kaunon sa aton mga kauturan nga mga diabetic ang may mga diabetes. Gani, hindi gida ilakip gid naton ang munggo na sa aton sini mga ginautan kon kaisa na ako once a week or twice a week na may munggo gid ko nan nami munggo butangan daon kamuti di gani daon kamuti or ining hindi nga kamuti nga lagpad tinangkong panawag sina sa aton mga sa aton mga nanay di bala inang gagmay nga dahon sa nga kamuti tinangkong panawag sina hindi gani dahon sang nutritious pagid nimo ang dahon sang amarguso yes na hindi kayo bunga man sa marguso, pwede gid. Balunggay, pwede man naton. Namit pagid kag mahumot, ang ilakot nato sa munggo. Kung inang, tig ano bala, tig katumbal, kung season sang katumbal, dahon sang katumbal, yes. Alubat, tangkong. As mentioned ko kaina, balatong, kalabasa, di bala? May talong, hindi lang niya munggo makaon mo kung amo nang imo nga utan nga may damo. Kay ko nga, mo hindi lang siling mabaskog ang lawas mo, healthy pa ikaw iya, na wala sang malain kung magkaon kita sang utan. Gani, sa aton mga kauturan nga mataas ang inyo uric acid sa mga may arthritis, hindi ka makasiling, hindi ka makakaon munggo. Kaon ikaw munggo. Sa may mataas ang uric acid, yes, in moderation. Sa mga may arthritis in moderation, likawan lang ang mga internal organs or mga kasudlan. Especially ang atay, especially ang heart, di ba la? Ang mga intestines, amo na yung likawan nyo. Pero kung munggo, pinaka the best pagin nga suggestion, let's say plano mo nanay, plano mo mama or tita, tito o lola, magluto sang munggo pagkaaga, sa gabi huluman mo na siya. Hugasan mo kung kumuson mo, tapos hugasan mo, iula mo, ikatatlo mga hugas, among ihulo mo tubtub mag-aga. Then, pagkatapos, butangan mo naman liwa tubig, antes mo lagaon. Ang madugay pa mo kung lagaon mo lang siya sa tubig, kabutangan mo sang tanglad, may nadiskubrihan naman ko nga bagong pamaagi para nga madasig ang pag-sprout or pagbuka sang munggo kag pagdunot sina, no? Abi ninyo, ginagisa ko, no? Pagisa ko sang Bombay ahos kag kamatis, kuhaan ko na tubig ang munggo nga ginhugasan ko o ginhuluman ko, ilunod ko, sanlagon ko na siya na. Sanlagon ko na siya, pagkatapos ko na nung imo isubak, pwede man pasayan, pwede man baboy, among to mention ko, pinirito nga isda ko si paron mo, hindi bala? Kinanglan mga resourceful lang kita sa karon nga panahon, mo na mga siling, mga leftovers na iton, kung kabakal ka mo lechon manok, may nabilin nga duwa kahiwa, ay, tagua, butang sa freezer, no? Kaun may ara, nabilin ka mo basta gagmay or pinirito, subtan nyo bala kay pwede naton ina subak sa aton mga ginaluto nga utan. Then amo na pagkatapos kada bukal dugangan mo jutay nga tubig. Dasig pa siya maghumok sang salagaon mo diretso. Try nyo bala. 5 ari man lang gali. Amuhon ko na lang na para hindi pa magdugay ang akong sinipaglagaanay sini. Kaya ako gusto ko maglaga sang munggo malapuyot na. Kay may namit ang malapuyot nga munggo sang so kapinpang yellow, no? Sang unang green hindi ko na magluto kasi ko hindi ko na mian kay hindi sa balalapuyot pareho sang yellow. Pero subong kabalo na ko sang technique kung paano siya mapalapuyot. Green man o kun yellow nga munggo. May diferensyang yellow kag green ay ang presyo. Mahal ang yellow compared sa green. Ala istoryahin lang na pero tuod na ha. Amo inang mga sustansya nga makuha naton sa munggo. Okay, sa mga kabataan sa nasiling na naton mga nanay, sa inyo mga gina-battle feed pa nga ginaton anatom kaon sa aton nga mga kabataan. Pagaling ka mo ba ng munggo, try nyo na kag lutuon sang maayo kag i-mix sa gatas ng bata na dasig magbugat ang inyo baby okay, 2:00 in Action Radio Philippine Standard Time. Sikreto naman para sa mabas kung immune system syempre. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050,
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan. Okay, hi and hello sa mga naka-online dira. Kamusta lang? Na, Sir Mileli Oligo, thanks for the big heart. Well, love you all daw. Hambal ni Sir Mileli Oligo. Sir, thank you so much. Na? Kag maayong hapon lang dira kay Sir Ray Flores Barrioga. Mayong hapon kuno Tita Wilma. Mayong hapon tawe. Mayong hapon Sir Ray pamo ka na ay maano nga matugnaw ang mainit sa gwa pero diriya sa sulod. Matugnaw kinanglan madamul-damul ang imong ginasuksok pa mo kana. Okay. Live Ma'am Wilma sa Bunny Cafe sa Tengob watching sa This Is My Life. Thanks Sir Mileli. Napamo ka na. Tamyaw lang ni Sir Mileli si Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mate Mayo, Jean Kedilig doon na wala more Sir Alex Montesa. Mayong hapon. Yes, mayong hapon man sa imo Ma'am Ana Sinoro. Pigaw service ang Globe up to date man bayad namon pigaw service gaugtas ko amo ginang mensahe ni Ma'am Ana pero at least bisan paano maka-message ka sa aton sa ni chat room. Be more patient ma'am na i-enjoy na lang na hindi ka magpaka-stress pandarang radyo. Patamyaw action Wilma diri sa Santa Rosa sa family Ibanez Latakin family kag Javier family sa Kaliban, sa Bana ko gali kag sa mga taon niya sa Mabini, Cadiz, kay Foreman, Joel Javier, nga nagapamati gid subong. Wow, hi and hello dira sa inyo halin kay Ma'am Arlene Javier, na kay Sir Joel Javier, kag of course sa mga nagatrabaho dira. Mayong hapon, ba hindi gid magpatama sa init ha, protection kag dugay-dugay inom tubig. Okay, good afternoon, Ma'am Wilma TGIF. Likewise, Ma'am Beth. Now, today, we'll celebrate the solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Yes, Ma'am. And Feast Day of St. John the Baptist. God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. Likewise, Ma'am Elizabeth. Keep safe, everyone. Salamat gid sa prayers, sa love, of course, sa flowers nga ginapadala mo diri. And of course, Ma'am, sa kisses. Okay, good afternoon, Tita Wilma. It's a hot San Juan day. Yes, kapangpaang gidya. Greet lang ko sa Sitio Tayuman, Barangay Santa Rosa. Happy Fiesta. Barangay Santa Rosa. Diin sa Morsha, diin sa Santa Rosa man. Diin nga Santa Rosa. No? Happy Fiesta lang dira sa inyo. Especially dira sa Family Biliesa, kay Mama Selk, and kay Baby Ethan ko. Thanks, Tito Wilma. May God bless us all. Yes, Mom, thank you. With April Tresvalles. Mary Grace Ruiz. May yung hapon, Tito Wilma. May namyaw lang ko sa birthday. Kapakaisa ko, June Aldas, kag happy anniversary sa tiya, kag tiyo ko. Romeo Naval, kag Teresa Naval. Madamo gini salamat, Tito Wilma. I am watching from Handumanan. Keep safe and good. And in good condition. Yes, Sir Rufino Era Gabino, salamat gid kag mayong hapon. Ginagreet ko lang action Tita Wilma diri sa La Carlota sa Villa Caridad Subdivision, na family Tabianosa, Sigalawan, sakto na ma'am. Reyes, Dida Reyes family, Diday, kag Floor, sakto na Merzinor, naga-monitor gid sila. Thanks Ma'am Aina. Pamati lang kami radio Tita We agwit mo gid na. Okay, Ma'am. Na
Patamyaw ko lang paliog brother ko Juan Hisulgon. Happy 44th birthday today. Thanks and God bless. Ma'am Ginny Sulgon, salamat gid kag maayong hapon sa imo. Aha. Evelyn Sinaon, Ma'am Evelyn Sinaon, mayong hapon lang dira sa imo. Good PM, Tita, monitor lang ko di. Monitor lang ko di sa barangay Alihis. Tamyaw ko lang sila ni Kaglani Hulag ay. Check na ma'am, ga-monitor man sa Purok Gaysano, Alis. Salamat gid. Dira sa may Purok Alis, sa may Gaysano ha. Mayong hapon lang sa inyo, tenan. Juvie Munaras, good afternoon, Tito Wilma. Miss Wilma, pwede ka mangin chef, I'm sorry, na pwede ka mangin chef para sa nutritious food. I like it, just listening. Yes, Rhyme. How do you pronounce your name? Rhyme, Jard. Yes, gusto ko gid na ako mahiligin man ko magluto. Mahiligin man ko magluto. Thank you, gid, na pwede ko kuno mangin chef. I like it. Thank you, sir. Tawe, good afternoon, monitor. Always kami diri gihapon sa My Celine Homes. Keep safe and healthy always, and God bless you and your family, Tito We. Sige lang kay try ta na amat-amat tuntay lang no pag pag Saturday magluto tas ang inang pang-ordinaryo lang bala nga pangluto sa aton panimalay nga pwede man kamo magka-suggest na maluto-luto si Tita Wilma dason pakita ko man sa inyo kung paano ko magluto. Pero ting kusina kuya ordinaryo lang gin nga kusina busluton pa ang, ang papa nga amo na siya pero natural no mga pamaagi gusto ko pa magluto gamit kahoy kay nami yang kahoy sa kahoy yung galing subong ano nang ginahimo ginagamit gasol ay ho. Good afternoon always kami diri gihapon sa My Celine Homes. Yes, Ma'am Virgil Pinda. Keep safe and healthy always, and God bless you and your family, Tite We. Thanks for the prayer and thanks for the love, Miss Virgie. About Tita Wilma speaking og munggo. Amo ginasudan namon diri subong. Wow, with kalabasa ba manamit. May kalabasa ko no kag talong, alugbati, balatong with giniling nga baboy with matching prito nga bangos. Wow, sampat-sampat gid ba? Yes, enjoy gid na. Ma'am Ginny Sulgon. At the Kimeriman, good afternoon, Tito We. Na Novi Magapan, mayong hapon, Tito Welms, na. Musya na ang Tayuman Action Wilma sa Santa Rosa kay diriman ko. Yes, kamo ni nabalaan ko may Santa Rosa Laguna, may Santa Rosa sa Murcia. They was speaking of kafiestahan kadamos ang kafiestahan mostly sa karon nga adlaw ari sa panghidaron sa dagat. That's why naman ko kundi na ko Santa Rosa. Yes, wala gin man magsalangar sa pensar kung Santa Rosa Murcia. Ma'am Arlene, thank you kid na. Good afternoon, Tito Wilma. Always watching live via FB from Romeo Zion Arceo. Shout out lang sa mga taga Canson, La Carlota sa may Pink Street. Wow. Sa Pink Street sa La Carlota City. Hi and hello. Good afternoon lang. Yun, sir na. Wow. Thank you, Gid. Na? Mayong hapon, Tito Wilms. Kag sa tenan-tenan, Gid. Okay. Relax lang ka muda kay dugay-dugay pag may time okay ginawalagi kuya problema di ba la okay. Sabat naman tita Nene mayong hapon lang da kulitis ko nung iya yes paris man sa munggo na namit man ang munggo butangan kulitis no after nito Wilma wala ka sa FB ara ko sa FB na no na be check maayo ara gid in the Ronaldin Dinoy. Well, anyway, thanks gid, na. Salamat. Palikan ko rin ako ng mga greetings ninyo. Okay? Yes. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender
sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa kadagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa kadagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang atong letter Sanders sa karon nga hapon isa ka asawa kay nagapatawag kay Raquel, na malipot lang ni pero naintindihan ginaton ang imo ginaantos inday Raquel.
Ang mensahe ni Raquel sa itong sa ni Facebook account nagasiling, kumusta ikaw, Tita Wilma? Diri ko lang ginpaagi ang akon sulat sa imo Facebook account. Kag kabay nga mabasahan mo. Ako gali si Raquel. Tuod ko ni nga ngalan, pero ang lugar, sala. Tita Wilma, ako isa man sa mga maukod mo nga tagpalamati. Especially ang akon nanay kag tatay sa Miag-aw, Iloilo. Tita, may bana na ako. Galing dawala gid ko swerte nga maangkon ang happy married life. Palangga ko gid ang bana ko, kag love ko gid. Galing tungod sang iya kapintas. Nagdesisyon ako nga bulaga na siya. Dala ang akon isa kabilong nga bata nga 10 years old na. Ako si Raquel, 32 years old. Hindi lang pagbasaha ang tuod. Ang bana ko, tawag lang siya kay Wancho. Siya, Tita Wilma, ang first love ko. Kun nga, palangga ko gid siya. Galing, tama gid ka sakit sang iya ginahimo. Nga pagkastigo sa akon, kun mahubog siya, aragoy. Abi ko na isang primero, masarangan ko nga ang tuson. Pero siya abi ginahagad sang mga upod niya sa obra nga mag-inom. Hasta na lang sang ulihi nga nangin, bisyo na niya ina. Nangin brutal siya. Kag halos wala adlaw nga hindi ako makatilaw, kastigo sa iya, bisan wala rason. Pagkaaga sina, mangayo lang na siya sorry. Kag ako naman, ginapatawad ko man. O galing, Tita Wilma, naglabot na gid sa peak sang akon pasensya. Sang kastiguhon niya ako, nga nalipong gid ako. Nagpangayo man siya patawad sa akon, nga nagahibi, pero ginbayaan ko siya. Kag nagbalik ako sa akon mga ginikanan sa Miag-aw, Iloilo. Pero subong, naghalin naman ako, kay nagabalik-balik siya. Wala siya kabalo kundi kami sang akon anak, pero may trabaho ako, Tita Wilma. Subong abi mo, nahidlaw man ako sa bana ko, kay love ko siya. Kagusto ko man siya balikan. Galing ginakontrol ko lang ang kaugalingon ko. Nagsulat ko, tita, tungod mamangkot man ako sa imo, bala kung pwede ko pa siya balikan, kag mag-upod kami. Dili lang kutob, Raquel. Okay, sa imo Raquel, salamat man kag maayong hapon. Salamat nga imo dirigin share sa This Is My Life ang masakit kay nagihan mo sa imo sinibana nga si Wancho. Kanami pa sa ngalan niya, Wancho. Ganun magsiling ka ba lang nga Wancho? Ay, hindi ko natuod yung ngalan, no? Pero, di ko magsiling, ay, hindi, sorry, kaya si ma-hurt ang mga matudtuod nga Wancho, dira ko mag-comment ka pa sa Tito Will. Hindi, again, sa imo, Inday Raquel, salamat sa liwat, no? Hindi lahog-lahog ang problema mo. Amo na bala siling, maghigugma anay or maghigugma ikaw, no? Maghigugma ikaw sa lalaki, maghigugma ikaw sa babayi, mangin mag-asawa ka mo, nga feeling mo palangga kag palangga mo gid siya, sang hugot, kilala mo gid siya. Kung tan-awon pila ng edad mo kag pila ng edad diya sang nagkilalahay ka mo kag nag-asawahay ka mo. Nawala na bilang punto dira. Na
Nga dalag ko na kamo yung nagkita ay padapatan kaya sang kamot daw din hustisya dira banwaman paamo kay na basta magsiling niya ga pangastigo ya ako isa na ko dayon nga magakontra gid sina. Kay kami nga mga babae ari kami sa kalibutan hindi para kastiguhon kundi para palanggaon, di bala? Ari kami para palanggaon kag ari man kami para higugmaon kag kun inyo pangasawon ari man kami nga mag-aalalay sa inyo para inyo man maangkon ang malipayon nga pamilya kag matawhay nga puloy-an. Any reaction way lang sa mga way lang mga bad reactions sa mga maayo lang kita iyan, no? Naluoy ako inday Raquel sa imo sa sitwasyon mo nga ini. Abi mo sa makitaan ko subong, nagaaway ang pensar kag balatyagon mo. Kay sa last part sang imo sinisulat, nahidlaw ikaw sa bana mo, kag daw gusto mo siya balikan. Pero may pagpangduha-duha, may kahadlok. That's why may mga palamangkutanon ikaw, nga luyag mo, hatagan naton sang sabat. Pero ang sabat nga mahatag ni Tita Wilma aton ina personal, na? Personal naton ina nga pag-analisar kag personal naton nga opinion kag personal naton nga advice sa imo nga ikaw bahala magbinag-binag sina. Kag kun paano ikaw maghimo sang desisyon para mismo sa imo kaugalingon nga kabuhi. Kay life mo na mo. Ari lang kita nga mangin kabahin sa isa ka chapter sang imo kabuhi nga sa diin ikaw mismo ang nakahibalo kung ano ang maayo kag dapat mo nga himuon. Okay lang nang mag-away ka mo sa babaanay. Ha? Okay lang na iya mag-away sa babaanay. Pero kung mag-away nga inang kun anong mauyatan sang kamot ihaboy sa imo o kung pangbukon, panggubon ang mga gamit nga inyo ginpasad sa inyo pag angkon sang pamilya hindi na naiya nami buisit ina sa pagpangabuhi kun ang aton pa mga katigulangan. Siling sila din na tumaya mga katigulangan kag sang una pa na hindi gahamba lang ang mga katigulangan pero tan-aw na ton sa pagpangabuhi subong. Ang masakit pagid nga kung mag-away mamag-an ang kamot sang lalaki. Or madmagan ang kamot sang babae sa pagbato sa ila sini partner. Tapungulon ka, tampaon ka, abaw sipaon ka pa, o Ginoo ko. Mga lalaki, tandaan nyo lang ha, mga rin naman tandaan nyo lang ha, kami nga mga babae, wala kami ginkuha sa inyo tuhod, wala kami ginkuha sa inyo palad, wala kami ginkuha sa inyo batiis kasi paon, wala kami ginkuha sa inyo palad para tampaon kag tapungulon, kundi ginkuha kami sa idalom sang inyo gusok. Sa idalom sang inyo gusok, sang inyo ribs, sa left side sang inyo breast. Bot silingon ari kami ginkuha sa idalom sang inyo gusok sa wala nga bahin sang inyo dughan nga sa diin nahamtang ang inyo korazon, ang inyo heart nga mong nagabatsyag sang pagkigugma. Nga buot silingon kami nga mga babae dapat ninyo palang gaon kagigugmaon. Halungan pa mo kana. Ay, Tita Wilma, hindi kasi sa tutuod lang. Dapat ipanawong tagi kag ipakita sa mga kalalakihan. Ilabi na sa mga huwaran iya nga mga babae kag sa mga pwede mga medyo salawain nga mga babae hindi naman ta napabor kundi aton lang diri ang mga maayo lang yan. Kung ako yung pamangkoton mo, nga mo kay balik ka. Ang gugma na ari lang niyo anon mo nang gugma kung kastigo. Wow, Ginoo. Kastigo lang pero mabtan mo man anon mo nang gugma kung inaisip mong black eye mo kag ay Ginoo kung kisa mapahilot ka pa bogi amoy na bala gamito naton sa paghigugma tandaan gina naton ginahambal gina ni Tita Wilma always basta ang aton mabasang sulat na hanungod sa gugma tandaan ginaton nga ang gugma ang aton korason nga among nagabatsyag sang gugma kag ang aton pensar nga among nagahimo sang desisyon nagaupdanay na. Tandaan naton nga ang aton pensar, ari sa aton utok, ang aton heart, ari sa aton dughan sa idalom. Hindi man singganan nga pasugtan ta nga i-rule o kung gamhan sang aton utok ang aton balatyagon. Hindi man tita gusto nga ang aton heart amo ang magagahom sa aton utok, kundi kinahanglan balansihon naton.
sa pagdesisyon na nungod sa gugma. Gamito naton paminsaron kagang aton balatyagon para sa kaayuhan, para sa maay nga resulta sa aton desisyon nga himuon. Pero girl, para sa bata mo, masaksihan or nasaksihan na gari, siguro sang anak mo nga pulo katuig ang pagkastigo sang bana mo sa imo. Ahay, naluoy ko sa imo, naluoy pagid si Tita Wilma sa bata mo. Hindi pagpadayo na ina kun ako, na? Magsiling siyang pagkatapos siya kakastigon pagkaaga mga ilang siya sorry. Tungod sang love mo masiling ka okay lang amo ni pagkadaso naman nga gabi about tapungol tampa sipa naman pagkaaga naman mga sorry okay naman. Puri no nalipong ka na tungod sang kastigo ya. Dai diin ang hustisya makasiling ka uban wa din ang hustisya. Hindi na naiya husto. Makasiling tang may ara na siya. Hindi na naiya siling bisyo niya nga sa din among nakahatag sa iya sang deperensya. May abnormality na sa iya pamensaron ang ginahimo iya nga pagkastigo sa imo. Bisan makigayo pa siya sa imo, kung hindi na ako makigayo pa siya sa imo, of course, kay siya may sala mo, na? Kag mag-promise siya nga magabago siya, bisan pa. Kung amo nagid siya sinaiya, na dapat anay paiway. Likawan mo anay. Likawi siya anay, na? Likawi siya anay kag kung magpangayo gid man siya kapatawaran ka magpromisa nga magbag-o siya, na anong himuon? Pakita iya nga ginakontrol yang kaugalingon niya sa pag-inom sa makahulubong nga ilimnon, na? Nga kung makainom siya, makahubog siya, daw kwan siya. Muna hindi na ako maghambal. Sakitan niya tawa iya. Pero tituod, lulong na siya ya sa amo sina nga klase sang bisyo. Kag para sa akong daw kabudlay, pabisan, mabudlay gid bisan magano pa. Na? Pero siguro sa naintindihan ko kag nabalaan ko, may nakaistorya na sa akon nga isa ka psychiatrist mo. Iya nga pamatasan, pwede na siya ang tao nga mo sina, pwede na siya ma-rehab, di ba? Ma-rehab siya. Pero sa gihapon, bisan maumpawan siya, hindi na garantiya nga madula ang iya, duna nga bisyo sa ikaw galingon. Ti ako yaga, ang concern ni Tita Wilma, Raquel, ara git sa imo, kaluluoy ka man, para nagilang sa bata mo, no? Para nagilang sa imo kag sa bata mo. Way kaya kabalo mo kag hindi mo na mapaktan ang tanan himuon niya para magbalik ka sa iya puder karon kung magkainom naman siya kag ang magsulod sa pensarya panulay nga may sungay. Panulay nga may sungay kag panulo sa imo daw panulay man. Anong gwa? Madulang ka kabuhi mo sa kalibutan. Sino makaluluoy? Ang anak mo, Inday Raquel. Hindi ka magsiling ginatulod kung man ikaw sa paghimo sang sala, no? Pero hindi, likaw ka na lang. Likaw ka na lang para sa anak mo. Pangamuyui ang imo sinibana. Na? Ay, hoo. Pangamuyui siya nga magbago siya sang tayuyon pero hindi pag-isugal ang imo kaugalingon kag ang palaabuton sang inyo anak sa iya. Naga-worry ko sa sitwasyon mo. Na siling ko, bisan love mo siya, kontrola antusa sa ngalan sang imo anak. Sa nahambal ko na. Kung pwede pa lang ipangibabaw sa sinang sitwasyon, ipangibabaw ang utok mo, paminsaron mo, na hindi pagipadaog ang imo paminsaron sa imo sinibalatyagon sa karon nga tion. Ako na lang mahambal, nagid lang ko na, kung pwede pa lang sa imo. Dag-a ang imo sinibalatyagon, bulagin, sorry, no, hindi mo ko gusto nga maguba ang pag-asawahan ninyo. Pero it's much better mo nga magbulagay na lang kamo. Mang legal bala na. Kay nga ay hindi gidya peligro ang maabtan mo sa iyaluyo. Pero kung daw hindi ka man magpati sa hambal ni Tita Wilma, nakadepende na sa imo. No, ada sa imo sige hapon ang final decision. Kung gusto mo siya tagaan another chance, tagai siya, na. Pero preparar mo na nga daan ang imo kaugalingon sa iya mga posibleng himuon. Pero antes sina, na, mutong na-mention ko yun ang rehab nga ina, ipa-try, na? Kung masarangan sa pamilya pa rehab niya, na?
kag basta may posibilidad pa man lang nga madulang iya sa nga bisyo. Pero sa nakambal naton, bisyo is bisyo already. Hindi na naton mabago. Mabago, mahagan-hagan, pero hindi na madula. Sa sina nga bahin sa pagdesisyon mo sa imong sitwasyon, ang pagpangamuyo sa mahal nga Dios, imo gid himuon. Hindi lang once, hindi lang twice, every day, samtang wala pa kamo nagatubangay nga duwa. Ang tanan pangayoon mo sa mahal nga Dios, kay nga adira nakasalalay ang palaabuton mo, ang maabdan sang kaugalingon mo nga lawas, kag mangin palaabuton sang inyo anak. Na? Ara gid ya sa imo, Inday Raquel. Na? Anyway, ina lang matugda ko kag kabay nga ang ako nahatag nga opinion sa imo hindi magtudlo nga maghimo ikaw sang hindi maayo nga desisyon. Pero kinahanglan magpangamuyo ka para i-guide ka ni Lord nga magka-come up ikaw sang maayo mo nga himuon para sa bana mo nga ina, no? Kung ano ang makapaayo, ha? Inday, paamo ka na, Inday Raquel, salamat gyan. Sa iban pa natong dira nga mga kauturan sa inyo man, problema sa kuto masarangan ni Tita Wilma o kung mga itabo man sa inyo kabuhi, isa kabahin sa inyo kabuhi. Nga nakatag sa inyo leksyon or nakatag man sa inyo inspirasyon, problema man nga inyo ma-encounter, relasyon sa inyo within the family, sa inyong kabataan, sa inyong mga mag-asawa, friends, or whatever dira nga mga hitabo, nga pwede naton magkuha ang leksyon kag inspirasyon. Magamit man nga pala hinandigan sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa atong tag sa iya kahapon. Isulat lang ina kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse, Willrose Building, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. Pwede mo man mapadala sa aton. Pagi sa aton Facebook page, Action Wilma Sugaton, o kung sa aton personal account, Action Wilma Antupina. Oh, wala gani, sorry. Wilma Antupina Sugaton. Ang personal account natin. Ay ho, ang oras ta ho. Alas 2:40, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma. Magabalik pa pagkatapos ang mga ini. Live. Okay. Aha, dali lang gid ha. Sa aton dira mga palangga nga naka-online. Gayuhom lang ko pero naluoy ko. Naluoy ko sa aton letter sender karon nga hapon. Aha. Novi Magapan. Si Romy Zion na Arceo. Tita Wilma always gid watching live via FB. Thank you gid sir, na? Kag kay John sir na salamat gid Ana Sinoro. Si Dennis Tabianosa ga monitor gid. Sige panggunting sa shop ya. Damo customer kay nami gid manggunting diri sa La Carlota City. Adlaw-adlaw gapamatigid sa imong program, Tita Wilma. Wow, salamat gid, na? Salamat gid dira kay Dennis Tabianosa. Na salamat gid. Ay, Dilaos, good afternoon. Aralan sila kuno gyapon ni Nanay Isabel ga monitor sa may Victoria City. Gaulat ko signal, dugay-dugay lang. Mamana. Kativir, mayong hapon man. Good afternoon, Tita Wilma. Greet ko lang si Manong Moises nga nagabaligya barbecue nga saging kag kamote. Baw na meet na siya. Tita Wilma, thank you gid sa pag-greet ha from Ronaldine Dinoy. Kay Nanay Jerome sa may Bata Christian, miss ko na ang putuya kag budbud. Abaw, batian naman na sang iloy mo. Pa-shout out sa kay Maricel, Ian Flores, Jolly Mark, kag kay Intong from Nick Libuon. Salamat gid siling ni Ma'am Ana Sinoro sa sender, maayo kay matter ka, no? Tungod sa gugma, maayo lang isa lang bata niyo magpangamuyo gikag ang pag-asawahay kapag pangamuyo updan tagin na sang. Yes, ma'am, thank you. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Paamo ka na. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Flowers and heart, gid na. Flowers and love, gid. Thanks, gid, Ma'am Marjorie Ward. Marley Gonzaga, mag-comment lang ko. Tama, gid na tawe. Yes, check to, gid, Ma'am Marley, no? Anna Vic, Nasis Valencia, good PM, nakikinig ako ng program mo. Wow. Vic, thank you so much. Galing mo mag-advise. Thank you, kid. Halina kay Lord. Nagapangayo lang sa iya guidance as always, Vic, na.
Yes, gid Tita Wet, sakto ginang imo ginalaygay nga kita nga mga asawa dapat higugmaon kag palanggaon lang gid. Kag sender, hindi gid man tani dapat nga palayo mo ang imo bata sa may niya o galing kung ginasakit man lang ikaw permi sender. Ahay, nami gina kay Ma'am Virgie mo. Pray mo na lang kay God. Kay binagbinagon mo lang sing maayo. Thanks kid Ma'am Virgie na. Ami Phil Ormando. Good afternoon, Tita Wilma. Thank you, kid. Baho, tsakto gina siya. Na? Kabay pa. Bisan na paano bala makabulig-bulig man kita. Na? Okay. Kaya, maayong hapon, Tita We. Pwede ka patamyaw birthday sa magulang ko? Okay. Kay Juan Hifty Rosales, 74. Okay, 74 na siya. Subong dira sa puro kay Dana Di Amor. Sa may handumanan birthday, subong June 24. Subong man sa akon, pakaisa dira sa may purok Santo Antonio. San Antonio handumanan. Si Myla Flaviano Hepte. Yapon ta tutawe. Sige, madamo gini salamat. Ay, Inday Norma Rizales, thank you, gid sa invitation. Okay, relax nang abalikan lang kamo ni Tita Wilma Dugay-Dugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita Antes kita mag-horoscope, dali gid lang. Happy birthday, Anes, sa mga nagasaulog sang ila sini birthday today. Happy birthday kay Juan Hipte Rosales. Happy 74th birthday. Dira sa may Purok Cadena Di Amor sa Handumanan. Kag kay Myla Flaviano Hipte sa San Antonio sa may Handumanan man. Happy birthday lang sa inyo, no? Kag sa may adi pa di kagina again pag-wit si Inday Ginny Sulgon. Happy 44th birthday. I think kung hindi ko malipat, amo ginabasta huben. Aw gahuben ka kay hindi ka gina malipat. Ano lang gani.
Ay nga mga anak mo, kinanglan lang happy birthday. Nato na to happy birthday kay Juan. Amo na mga ngalan kay San Juan subong kay Juan Hizulgon. 44th birthday, no? Dira sa may Valladolid. Sa iban paginaton nga mga kauturang nga sa ulog sang ila birthday today. Happy birthday and God bless you all. Okay? Ma-horoscope ni tanay, relax lang ng iban nga mga greetings. Kay kulangon kita karon sa aton sa ni panahon. Una-una naton ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amo ini mga natawo Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Sa mga Cancer yan, wow, isa kamay nga balita ang inyo sini nga mabaton nga makahatag sa inyo kalipay sa bugos nga adlaw. Hagaron ikaw sang isa mo kaabyan. Ti magupod ka, daw hindi mauntat ang inyo pag-istoryahanay, ha? Kag hindi mo mabatyagan ang pagligad sang oras. Enjoy ikaw the whole day. 54, 13, 25, kag 31 mga maswerte nga numero. Burgundy is your lucky color. Sa mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, pinaka-maayo or pinaka-epektibo nga pamaagi para mapakigbatuan mo ang kahadlok nga imo na batyagan, kinahanglan mo lang positive thinking. Ang mga maayo, kag husto nga paminsaron ang kinahanglan mo. 7, 19, 25, kag 44 mga maswerte nga numero. Lime is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, mga Virgo, hindi pagtagua ang matudtuon mo nga nabatsyagan. Hindi na pagtagua. Wala rason para magpakuno-kuno ikaw nga malipayon karon nga adlaw. 8, 12, 30, kag 42 ang mga maswerte nga numero. Chocolate brown is your lucky color. Yes, sa mga Libra naman. Libra City, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Baho. Ang ginapatihan mo nga kabudlay himuon, masiling ka, pobra sa kung kabudlay sinahimon, pero kung maumpisahan mo na, ay, dira mo gali makitaan, kay dira mo mabatyagan, masarangan ko man lang gali. Gani, go na, pasimpalad Libra. 8, 16, 23, kag 37 mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color, Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Don't worry, Scorpio. Tungod tanan nga himuon mo, sigurado maayo ang mangin resulta para sa imo karon nga adlaw. 13, 16, 39, kag 45. Yellow-green is your lucky color. Mga Sagittarius, diin na ka mo. Sagittarius na kita. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, wala sang sinuman nga pwede mag-insulto sa imo karon nga adlaw. Ginpangabudlayan mo ang tanan, ginpangabudlayan mo kung ano ang ara sa imo. Wow, anak ko. Sagittarius, maswerte mo nga numero 12, 24, 36, kag 42. Una pa lang inagabay sa mga zodiac sign naton para karon nga adlaw. Alas 2:51 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang Tita Wilma magabalik pagkatapos ni. Ang beach, ang paborito. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050.
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad. Padayon man si Tita Wilma, pasensya na ang atong sini nga mga messages dira kag reactions sa lagson ta analito makunusi de Valmoria no from Paglaang Village Barangay Mansilingan. May damo gid nga salamat sa imo. Okay?
Tapuso nanay ni Tita Wilma ang mga nabili nato nga zodiac sign. Diin na tagani, Tita We. Ara na ta sa Capricorn na. Ang mga Capricorn na mo ni mga nataw Disyembre 22 tubtubinero Justin 9, makabaton ikaw isa katawag halin sa palangga mo Capricorn. Inang pagtawag makahatag sa imo sang kalipay. Amo ina maga panami gid sang imo bilog nga adlaw. Just 23-34 kag 40 mga maswerte nga numero. Rainbow is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero, just si 8. Okay, Aquarius? Subong adlaw mga Aquarian nami gid sila makigbagay, kabalugig kamo makigbagay, kag kabalugig kamo makisama sa mga sa pamilya nyo, kag sa inyo upod sa trabaho, sa inyo sa mga tao sa palibot ninyo. So, Aquarius kun pwede pa lang padayuna ina nga klase sang pamartasan. Mas wati nga mga numero 8, 23, 35 kag 40, red, orange is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Pisces, pinsaron mo gid sang maayo ka na nung gusto mo himuon, ha? Hindi kagid magpadali-dali. Sa Ace 15, 34 kag 41, neon green is your lucky color. Sa mga Aries naman, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Abi mo bala Aries, mabinag-binag mo kung daw ano ikaw ka ano, silinil ba do ka engot sa imo pa mo ka na. Kaya nga, nahadlok ikaw sa mga bagay nga hindi mo naman dapat kahadlukan ay magpakaisog ka, Aries. Sa Ace, just si 8, 24 kag 39. Silver is your lucky color. Imponto Stress, Action Radio Philippine Standard Time, dali gid lang, ha? Ito nanay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat sa pagupod sa atong 3 o'clock prayer. Dali lang, tapuson ko lang ni ang nabilin pagid. May nabilin pagid kita. Mo Taurus, ha? Taurus. So, no, sa imo horoscope, abi ipangibabaw mong imo pensar, inding imo emosyon. Ha? Kagibaluon mo gid ang balanse nga paggamit sa imo heart kag imo pamensaron. Taurus, maswerte nga numero 2, 20, 34 kag 41, golden brown is your lucky color. Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, mga Gemini, padayon ang imo pagka-relax, ang imo pagkakalmado, bala? Ha? Kinahanglan gid. Mintinahon mo ina. Kay ang sobra-sobra nga pagkataranta mo, mas lang ina nga makadulot sa imo sang hindi maayo, ha? Control yourself, Gemini. Maswerte mo nga mga numero 4, 10, 26 kag 30, strawberry red is your lucky color. Nabatihan nato na itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw Biyernes. San Juan, fiesta sang San Juan, Senior San Juan. Di Bautista.
Okay. Sa aton anay dira na ara sa Galio. Yes, sa may Paglaong Village kuno sa Barangay Mansilingan. Salamat gid kag maayong hapon. Gusto ko man basahon anay sa aton text hotline, pasensya gid ha. Kay Tita Wilma wala na sang panahon. Dira sa Rufino Street, Barangay 39, Tetiling Bandos. Mayong hapon lang dira. Halin ina kay Ronaldine Dinoy. Salamat gid. Magapaalam na si Tita Wilma. Mabawi lang ko buwas sa inyo sa mga greetings. Kag ang aton Bible verse of the day halin sa Proverbs chapter 27 verse 19. As water reflects the face, so no one's life reflects the heart. I can't say goodbye. Sa liwat mayong hapon, madamo ginya salamat. Standby sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.